Mayong aga sa inyo tanan mga kuturan, nagkakalipay kita sa dako nga pibiliyo, nga allow sa Ginoo sa aton sa liwat nga maka hatag sa ning atong devotional sa ning bagong adlaw kag sa tagsa naton ka natungdan nga panimalay sa sinigid nga aga. Now, tagaan naton pagtamod ang isa sa mga account diri sa Old Testament ang nahanungod sa pangamuyo ni Habakuk sa chapter 1, chapter 2 kag sa chapter 3 kag kung paano ini naghatag sa iya sang primero sang daw somewhat sang trouble o kung dilemma until such time nga Ginoo naghatag sang realization and clarity sa pagdala niya sa pangamuyo kag natigayon ang nagkaigo nga sabat para sa iya that settled sang iya panahuna kag much more sa iya tibuton. Now, ginatagaan naton ni sang title ning aton nga devotional ning adlaw, resilient faith. Okay? O kung pagtuo nga naga-bounce back. Wala siya nagapaukoy. Now, kina-consider nga ang final chapter ng Habakuk isa ka hymn of praise kag or isa ka psalm. Kag just to have a quick preview sa kung ano diri ang mga dinalan nga na-indicate kag naghatag sang pagdamod nga na-capture diri ni Habakuk sa sini nga mga chapters. Pakita naton diri that si Habakuk makita mo ang iya nga pagkahadlok una kag pag-honor, pag-glorify si Ginoo kabahin sa pagpanugod niya sa iya pagpangamuyo because he proclaimed in chapter 3 verse 2 to 6 His glory niya covered the heavens and the earth was full of His praise. Now, sa kabahin sa sini, gin-recall na rin ni Habakuk ang mga butang nga nahimo siyang Ginoo. Sa tinion, anay man ni Moses kag ni Joshua. Kag ginhambal niya sa verse 8, in particular in chapter 3, siya, O Lord, were you displeased with the rivers? Wash your anger against the rivers. Wash your wrath against the sea, that you rode on your horses, your chariots of salvation. Natong dudumon ang Ginoo amo ang mugid ang naghimo sa pag-divide o kon ng pag-part o kon ng pagpihak, parted the Red Sea, sa itong tinion nga yara sila sa kagamo, kag sa Tel-Ital, nga simingli malabot sila sa mga ngaway sa mga Ehiptohanon nga naglaga sa ila. Kag ato ginhimo siyang Ginoo pagi sa kay Moses. Kag natigayon nga na-divide ang Red Sea kag nakalakat sila in dry land, patabok. Si Manar, ang Ginoo man amo ang nagpatigayon that parted the Jordan River so that Joshua and the children of Israel could cross over into the promised land. Para makita ang the whole story sa Joshua chapter 3. So, ayan mamangkita nga ang si Habakuk nag-recall sa sini nga mabutang sa Ginoo nga nahimo pagi sa kay Moses kag sa kay Joshua. Well, ang isa ka bagay, si Habakuk sa chapter 1, may ara siya sang tuman nga kabugatan kag dako nga problema bangod kay he was so burdened nga subong sinahambal nila sa verses 2 and 3 siya, how long shall I cry and you will not hear? Why do you show me iniquity and cause me to see trouble? So, amo ni iya pamangkutanon sa Ginoo. Nga Lord nga amo ni ang kimtangan kag there's an impending threat nga somehow ang mga perhaps mga Assyrians mag-aatake sa Judea kag mag-capture later on sa Jerusalem. So, amo ni ang iya diri nga pamangkutanon, but then kung tan-aw naton diri sa chapter 3, may isa ka butang diri nga naghatag sang kaligunan sa kay Habakuk nga mas ayhan nakulangan kita sa pag-angkon sa sini kag ginhambal dira nga siya ginako niya ang iya nga kahadlok sa palabuton nga butang nga maghatag kag gamo sa iya. Kasi nga sa verse 16, he said to God that his body his trembled, lips quivered, that he could not speak.
and that rottenness had entered his bones. He felt that he could not stand in his great fright. So this man was truly in trouble. Kag ang iya kahadlok nagdala sang butang almost nagparalyze ang iyang senses. Hindi na siya makahimo sang the usual nga mahimo sang iya yang physical senses sa iya. Now sa kinaragway naton ini, there's sang dako nga may ara sang dako nga ano tawag ni kagamo kag problema nga natulok diri sa Habakuk. Pangod nga nakita niya nga ang Northern Kingdom nasakop na sang Babylonian or by the Assyrians, and then the Babylonian army would soon enter into the land of Judea and eventually would conquer Jerusalem. So there will be a great day of trouble was approaching, no? May potential threat. Bahin sa sining nabilin nga Southern Kingdom. Kag si Habakuk nagabalugid nga ini isa ka dako nga butang nga makahatag sang dako nga problema sa iya. Kag hindi lang siya kundi sa kadam-an sang tanan nga makatawhan sang Israel. Kag in fact ginhambal niya diri nga ang mga potential nga threat nga mahimo sa sini ginhambal niya sa verses 17 up to 18 nga naghambal siya dira. Nga though the fig tree may not blossom nor fruit be on the vines, though the labor of the olive may fail and the fields yield no food, though the flock may be cut off from the fold and there be no herb in the stalls, yet I will rejoice in the Lord, I will joy in the God of my salvation. So, ginhambal that even the fig trees may not blossom, nor fruit grow on the vines. And he continues, the land may not produce the crop, which could perhaps hurt or kill their livestock and sa ila pangabuyan. And yet siya kag mabutang sa in great danger nga magadala sang kabudlayan sa ila. But despite of this, siya I still have that joy and settlement nga Ginoo nakon mangin-kopod nakon and will be in much intervention sa sining trouble nga approaching sarang namon maatubang. So, dito mo kita kung ano ang pag-angkon niya sang pagtuo sa Ginoo sa tunga sang impending threat nga mahinabo sa ila kabuhi kag sa even man sa bilog nga pungsod ng Israel pag-consider natin ni. Now, ang katapusan sang bahin sa iya pangamuyo makita naton dira siya in all of the troubles he was still going to rejoice in the Lord. Siya I will rejoice in the God of my salvation or in the God of my deliverance. So, all of the trouble that Habakkuk described in his prayer, yet siya prophet, naghambal siya that he's going to rejoice. Sa tunga sang kagamo, sang kabudlayan, makaangkon kayahan sang kapawa bala, kag settled nga heart and mind, nga hindi ka malingkang, hindi ka marattle, kag hindi ka mahon sang sina nga mga butang from time to time naga-affect sa imong adlaw-adlaw nga bulaton. Of course, kung aton panundol mo sa rangkit nga makatublag sa aton, especially that we are in sa sining pandemic sa sining nga panahon. We are continually fighting for survival kumbaga. And I know for sure ang Ginoo may mga plano tuyo despite sa sining nga mga butang nga nagkalinabo nga halos kita apektado gid sa sini. So, sa sini nga punto uto sa Ginoo, we could have this kind of faith nga magdala sa aton sang realization, and we could have this faith nga maghatag sa aton sa kaligunan, which referring to that faith which is resilient. Okay? Now, ano ining butang nga makita naton diri sa paghambal naton diri? When we say resilient faith, kagamo ning butang nga makita naton diri sa kay Habakuk. Of all the questionings, of all perhaps the doubts and probability that would transpire sa iya kabuhi, ginangkon niya ang ini nga klase sang nga pagtuo. So,
When we say resilient, is capable of withstanding shock without permanent deformation or rupture, or tending to recover from or adjust easily to misfortune or change. Or perhaps you bounce back from your setback. Yeah, life can stretch them to your breaking point, but it's just like a rubber band, they always find a way back to their original shape. Isa pa kapag define natin in a simplified way, sinatawag natin resilience, being resilient spirit, is the ability of an object to return to form after it's been bent or stretched or compressed. Just think about of the stress ball, okay? Bisan ano ka puga naton, squeeze naton sa sining stress ball, once kabuyan naton, it baliks to its original shape. So they always return to the original shape and they have resilience, no? Resiliency. Subong sang rubber band nga kung inaton mo mabalik siya gyapon to its original form. Same with the garter. No, ma-stretch mo siya, but once nga matapos mo siya ma-stretch, mabalik gyapon sa original nga form. And just like man sang isa ka object, just like a ball, once nga ipampukon mo siya, nagabalik siya. Wala siya nagapabilin sa dalong. Okay? So nag-bounce back siya. So amo ning siya nga klase sang espiritu kag pagtuogid nga ginpakita diri ni Habakkuk of all his concerns of troubles and impending threat nga nakita sa tunga sa sining mabawat butang nga iya ginakahadlukan at first. Now, of course, ini nga bagay nabad-an naton nga Ginoo nag-build sa aton to be resilient. God has built us to be resilient physically in how we can physically heal, emotionally in how we can recover emotionally, mentally in how we can always grow in knowledge and wise, and much more, even spiritually. You know, for us to be resilient spiritually, the beloved, however, it requires God's only begotten Son. Jesus said that if we are well rooted in Him in our faith, that we will be able to withstand the floods or the relentless storms that comes in our life. Kung ang aton kabuhi na natukod sa Ginoo, way sa payan nga wala untat ang mga bagyo unos nga nabo sa kabuhi ta, we could still remain firm and standing because we are settled in the foundation based on the Son of God, the Lord Jesus Christ. So, amuni siya ang butang nga makita naton. I know for sure we have some friends and folks na nabalaan natin Christian folks that have been resilient in their faith and they have been capable in enduring trouble, trials, and tribulation. Di ba bangkot nga lampuwasan man nila ini, nga ang nadaog man nila ini. Well, of course, nahimo nila tungod kay sa ilang nga pagkilala sa pagtuo kay Jesus Christ. Kaya hindi bangon sila kung lingon yung ikasarang o kung sila kung lingon nga resources or whatever nga nabilong sa tawhanon lang yung pamaagi. Instead, they are carrying their burdens and cast their burdens on the Lord. Kasubong sa kinahambal nila sa Matthew 6:25. Usually, the basic concerns ng tao is the food, shelter, kag clothing. Kung unahon nato ng Ginoo iya magamit siya na in his own provision. Kag sa iya man nga kabuganaan nga mahatag niya sa ato kinahanglanon. Kag much more nga gin-mention niya pagita sa Matthew 11 today. Kasi nga, come unto me all that weary and heavy laden, and I will give you rest. Ina nga rest nagahambal ang isang kapaumpawan, kalinungan nga mahatag niya lang sa purely sa aton nga kabuhi, sa aton nga kalag. Kag hindi iya sa physical nga aspeto sa aton nga pagkabuhi. So, we're sad nga madamo isa pa sa mga tumuluo, same with mga unbelievers. Of course, very notable na sa ila that they were so quick sa paghimo o kon sa pag-angkon sang pag-surrender sa pag-abot sa mga difficulty o kon trouble sa ilang pagkabuhi. Kag kun nga ang
wala nila yun ma-sustain. Well, for some reason, tungod kay nga perhaps nabutang ang ilang ang pagtuo sa mga butangan na tawag naton tangible rather than to the things that are intangible. So, ano ining mga bagay nga kinahambal naton nga tangible kag intangible? Of course, we live in this tangible world, a world we can physically see, feel, touch, and hold that somehow we can control. No? Nga may within our richness sarang kinaton nga makontrol. Kag because of this, we grow to believe and accept that we can see and feel and touch and hold. Do kasubong balang we have the power in our hand just like sa TV control nga one i-press mo on, ma-on. Once i-off mo, ang button ma-off mo at the same time. So, sa kasami, amo niya yung aton nga focus. More nga focus, we're in nga na-settle aton nga faith, nga kisa madamo sa ibang sa kultura naton, wala sang victory and they became a loser. Okay? And even a victim sang ilang nga mga kabudlayan, sang ilang nga mga tumuntang nga nahinabo sa kapagkabuhi nila. So, sa sini nga bagay, I think it's the intangible thing or the things beyond our control amo ang isa nga wala ang most nga naghatag problema sa aton. Now nakita naton diri nga si Habakuk ang iya initial issue diri kag problem same with sa aton man singa diri singa all of the things that are left out of our hands are beyond our control. Just like sining kalibutan, no? But God Himself, kung isipon ta, is part sa natawag naton intangible nga bagay. Although we cannot physically see God or touch Him or hold Him or nor neither we cannot control Him, many of us put more faith in the tangible things like like our resources, like our houses, like our properties, like perhaps our career. Nga do amo na yang nagahold sa aton, ug amo nang kaligunan naton. At once in ang mabutang makaladula sa aton, well, amo na papanugod sang ano na nga it seems that the world is not worthwhile anymore. That even our faith has been severely affected. No? So, though it is not tangible, God left us with His word, which we certainly can read, touch, hold, and feel. That same word proclaims to us that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hebrews 11, verse 1. So God has promised that we will see the substance of His blessing, even though we do not yet see it. So, pamangko, do you believe Him? Do you truly believe Him? Have you embraced that intangible promise or promises of God in your life? So we need God indeed to carry us through. So, kung basahan mo dira ang chapter 11 ng Hebrews, nag-express dira how should we work fully embrace sang sining pagtuo sa mga intangible nga butang. Kasubong sa gipakita nga pagtuo ni Abel, ni Enoch, ni Noah, ni Abraham, and Sarah, and how they embraced a promise they did not physically receive. In Hebrews 11, verses 4 to 11, yet they embraced a spoken promise from the Lord because God assured them of what He had promised. Kaya mo naging mention niya dira sa Hebrews 11:13 sa iyang naging sulat sa sining mga dinalaran. Tingnan Hebrews 11:13. All these people died still believing what God had promised them. They did not receive what was promised, but they saw it all from a distance and welcomed it. They agreed that they were foreigners and nomads here on earth. So, makita ta nga ini sila halusan nga ginmention naton nga mga men and women of faith have that resilient faith in them, in angkon nila. Kag bangod sa sina, they held themselves
na sinang buhi nga paglaom, sinatawag naton intangible promise or a promise from God. So they believe in something and someone who was greater than this, than our tangible world, and that is settled sang ila dara nga pagkabuhi. So in the same manner, amo man ni, the only way you and I can even fully become resilient spiritually is if we fully embrace our faith in the intangible. In other words, we must strengthen our faith in the intangible to the point that it exceeds our faith in the tangible. So, amo ni siya nga bagay na makita naton diri sa level 11. Amo na nga hambal si James sa aton nga we should rejoice in various trials because those trials build up our resiliency. No? It builds up our character. It tempered our character. Habakkuk was initially upset, fearful, and terrified, but in the end, he also knew that God was with him. He exercised his faith by speaking with God. And after speaking with the Lord in Habakkuk chapter 1, verses 5 to chapter 2, verse 20, he had increased in his faith in the intangible and knew that he would be fine. So, damo makita no how amazing ang kabuhi gali nga nagakilala sa Ginoo, much more beyond sa aton control, nagasettle sa aton kag the only way nga naga-connect sa aton sa it's through our faith sa buhi kag gamhanan naton nga Dios. So indeed ang ngalan nga Habakuk nga ngin matuod sa aton, that means he that embraces, or a wrestler, he who clings, nagpakigbato, nagpakigdumog, and he embraces fully God in his life. True enough, ngini amo naghatag sang real answer. Nagtutuod nga settlement sa iya pagkabuhi. Regardless sa kung ano man ang mahol sang buwas sa palabuton, wala siya sang kahadlukan. Wala siya sang dapat nga tagaan sang butang maghahatag sa iya sa kabutayan. So kahadlukan o pagkahangawa. So kabay kung tani nga atong kabuhi may kasubong sini nga kinaiya kag espiritu nga mahimo lamang ina once Jesus Christ is already established relationship with you. So kung wala ka kakilala sa Ginoo, then mabudlay pagbato sang problema sang sala, problema sa kalibutan, kag madamo pa nga butang nga nagasugod sa aton nga kasubong mo lang hindi naton ini nga madaog kag malampuwasan. Apang salamat nga sa kay Kristo Jesus makaangkon kita sang kadalagan kag amon ang ginhambal niya. I can do all things through Christ which strengthens me. Kabay nga ining mapulong sa liwat paghatag sa aton sang kalikon kag dugang encouragement kag pag-establish ato pagtuo ato pigong mo sa Ginoo. Ang kita alagad sa iya ka nagapaabot sa duwa nga pagkari. Even sa tunga man sa pandemya, kung wadamo pa iyang butang ayan beyond sa atong control, we still have that settlement because God is the God who has the sovereignty nga nagkabalo sa tanan nga mabutang sa karon kag sa palabuton. Ang Ginoo gid maghatag bugay kapag sing mapulong sa liwat nga aton nga pamalandungan sa sining at lamang mo ita Ginoo. Nagatugyan kami sini nga makamuturan, butang mangin bahin ni sa babakamoy sa gihapon. Sa mga panahon na amo ti pusoon. Salamat nga ang gahom sa pagtuo sa imo. Nagadala sa amon Ginoo sang paglugpay sa tunga, sang madamo nga butang nga maghahatag sa amon sang kahangawa o kung kahadlok. Kag kunano pa nga hindi man nami Ginoo nga mga panahon na kabulatyagon. Kag buli kami nga makita namon nga si Kristo Jesus among matutuod nga sabat sa amon nga pagkabuhi. Kag makatulog kami sa iya as the author and the finisher of our faith. Gani updi kami sa gihapon sa mga bulaton nga ginaman mo sa amon sa sing adlaw sa sinugtang ang adlaw pa. Ang tanan nga ining mabutang Ginoo amon sa liwat nga ginaampo kag ginapasalamatan gid sa ngalan sa amon kay Kristo Jesus.